iton panimalay, right? Mga lola kag lolo nga maka-relate sa sitwasyon sa karon, may chat room kita kung kamo ka online. Kung may cellphone man, arang atong text hotline, pwede gid 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag syempre, gamay man sa iton sini ang panahon tano, kinaglan halong-halong lang kamo. But actually, sa aton man nakuha informasyon, ini padayo, ini na tungod man sa ITZC, no? Intertropical Convergence Zone. Nga syempre, hindi lang kita diri sa Visayas ang nagabatsyag sina, kundi pati man sa bahin sa Palawan, kag Mindanao. Na amo inang nagatugas ng pagpulupanlalit, pagpulupanalithi. Yes, diri sa iton sa Visayas. At syempre, paggalugal o magalumon nga kalangitan pero halong-halong kita na tungod sang shoreline kag ITCZ nga mong makatuga iya sang pagpulo palanlitiman. Halungan ang lawas kaysa tudtud lang ato bangon neto ng sitwasyon sa karon reality ina na reality gid nga makita naton ang epekto sang panahon. Sa inyo da pila dang gina da na pilang ginahilanat dera. Sa nasiling na naton inom gidamo tubig. Kung pwede pa lang mag-steam, no, di bala? Mag-steam hakluon ang asos ng mainit nga tubig nga may gamay nga asin, kinahanglan gid kung may kalamansi nami pagid inom tudo-tudo di ba ni ha? Bungas ng kalamansi. Birahan gid naton inom kay kabalugid kita sang epekto sini. May ara nga nagabalik-balik ang hilanat, hindi ina pag-i-ignore ha kinanglan talupang don gid. May ara man nga balik-balik ang ubo ina tungod sang epekto sang dalagan sang aton sini panahon na amo ina siya na gamay lang nagapahanumdum kay Tita Wilma nga kinanglan kita nga ara man sa palibot maghalong-halong kung sino sa pamilya naton dira ay nagabatsyag sina may ara bala sakit gasakit lang ila ulo nan mga anak kamo ho kung sino may maginabulbatsyag dira siya lang nga isa pila kamo sa sulod sang balay paggamita gid face mask kay nga awala sang malain sa aton nga nagahalong di bala kay buot silingon kung ikaw nagasunod ginahalungan mo man ang bugos nga pamilya kay kabudlay man kung let's say anom kamo sa sulod sang balay isang may ginabatsyag ting lima mo ma face mask yang siyempre siya lang anay, no? Sakripisyo gamay anak para sa kayuhan sang tanan. Ay kakadasig sang aton oras o alaw na 39 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagahulat dira kon sang ilatag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Kuan lang niyang aton na sa nambal ni Tita Wilma gina-divert naton sang hingalit ang inyo atensyon tungod sang kakapoy ninyo bilog nga adlaw halin sa kaagahon magbugtaw kay ti may klase na estudyante nagatrabaho di ba panglabala luto tanan panilo sang balay pagkatapos panyaga mo man lang pagpulupahunay-hunay daana kag maghilay-hilay ilabi na gid sa aton mga young ones dira na gani sa eton dira mga young ones relax ara lang kamo dira ari man diri si Tita Wilma lingawon neton kamo pero ano naman ang informasyon nga idulong ni Tita Wilma sa inyo iya sa sininga hapon pilani sa mga ginahimo tabala nga pagpanilo sa eton kaugalingon di bala kasami naton tapos naton paligo tapos sa paligo ang dulungga no di bala ginalimpyuhan gid pero may ara yang ang iban sagwa lang man na iya no ginalimpyuhan kay nga may ara bala nga nagaproblema. Sorry kung may nagakaon padaahan. No, pa mo kada. Kinanglan kung may nagakaon na pasensya halin kay Tita Wilma. Kay ang akon tupiko nga ipaambit sa ila sa sininga hapon na tungod sa pagpangatutuli. Ano mga dapat naton balahimuon? Kung may ara na nakasupon nga earwax or amo na tawag naton earwax amo inang tutuli sa aton sini
dulunggan, no? Kinahanglan gid nga maghinay-hinay anay kag maghalong-halong. Kay kabalo gid kita nga gina-istrikto gid ya sang doktor kag yes, advice gid sang doktor sa aton hindi magbutang sang bisan ano nga bagay sa aton dulunggan, di ba la? Bisan cotton buds hindi gid pwede, no? Iban pa da ato pik akedo katuyom-tuyom gid kuno sang kakatul na iban gani palito, iban hairpin, di ba la? Para makuha ang tutuli, which is not advisable for us. Hambal sang aton sini mga doktor. Tig kung gusto mo lang nga maglimpyo sang imo dulunggan, pwede na aton sibin, no? Aton sibin, iya mo nang ilimpyo diri sa babot, ti kami ari man diluhob-luhob sa aton dulunggan, hasta lang da sa may bupang kadto na sa sulod, hindi na pagpasudlon pa na. Kay nga, ang tutuli na gali naton, na voluntary lang na siya nga nagwa kung gusto ho niya. Na? Let's say kung supon na, kamatyagan mo do bululungol ka na. Anong himuon mo sa tutuli? Kabalo lang ko, subong lang ko kay kabalo, nga may duwa gali ka klase sang tutuli na. May duwa ka klase sang tutuli, abi ninyong una, inang dry bala, di ba? Dry na siya, butsing ganun, kaging, kag daw puti na iyang kolor niya. Di ko magpagwa ka, kisa masiling ka daw, dukas pa, di ba la? Kag ang isa, medyo basa-basa, I'm sorry, no? Medyo basa-basa, kag yellowish ang iya sina color. Na kabalo ka mo mga anak, mga palangga naton nga mga tagpalamati kung anong trabaho, may papel man ining tutuli sa aton dulunggan. Ang ining mga tutuli sa sulod sa aton dulunggan, nagahatag ina proteksyon, no? Sa aton eardrum, batok sa higko nga hindi masudlan ang aton dulunggan. Amo nang aton tutuli, amo na siyang nagabalabag, no? Ginabalabagan niya ang higko nga makasulod sa aton dulunggan, kag ina siya ya amat-amat lang nga magagwa. Siya ya mismo, no? Maproteksyon kay pamatyagan niya na to be dukadako na di sa akon, kag kinanglan ko na magwa. Voluntary lang na siya ya nga magwa sa imo sinidulunggan. Hindi pagkalikuton nga kalikuton kay nagadasok ina kung gamit ka pa cotton buds, na? So tungod sina, hindi gin man niya kinahanglan naton nga maglimpyo sa sulod sang dulunggan. Pwede diri lang sagwa, di ba la? Kung, let's say for example, magabara ang imo tutulibot sing ganun, ara da siya nagsupon, no? Di ba la nanotisyahan mo? Nga kung ara gani, masiling, doon nagabungol kuman, paamo, kay na bila, doon nagabungol kuman, gali kay tutuli na ng gapabungol-bungol sa imo, kay gamay lang lagyan sa imo para matinan. So, in case nga matabo man na sa imo, na, hindi kaya magamit sang cotton buds. Baw ka nami, ginasang, may ara ginada iloy, nga baw ka nami, ginasang magkuhit-kuhit sa dulunggan sa iyang anak. O, karon kay na disgrasya, kundi hindi nami nangin problema na kamahal-mahal nga daan sang bulong para sa dulunggan. Inang bisan ihoy patulo lang, di ba la, no? Bisan ipatulo lang, mahal-mahal basta sa mata, sa ilong, sa dulunggan, sa tutunlan, mahal inang mga bulong nga ina na. So, hindi magamit sang cotton buds kay basi kung magsulod pagid dugang ay tutuli dito sa sulod sa imo dulungan. Kag ang delikado dira abi ninyo basi bala mabuslot ang eardrum mo. Mabuslot ang eardrum mo ti may posibilidad hindi na mag-ayo. Mabungol ka kag makaangkon ka pa, sorry, no, sa mga mangin bulahoon ka pa na ti sakit-sakit, bungol ka pa, dasun hindi pa nami baho sa imo dulunggan, di ba la? Diri lang sagwa. Hindi siling niya ito, may ara gani ginabaligya gani nga pangawhi, di ba la? Iban made of kawayan nga ginakawhi. Kung pwede. Pero depende ina sa imo kung expert ka. Ang aton lang diri sa inyo mahatag sang informasyon nga hindi gali advisable nga magamit sang algodon, butang sa palito, butang sa toothpick or cotton buds kay na mas siya nga nagasulod, nagadasok pasulod na mo na, no? Tilit say ari nagidya kung magsiling nagid ba lang ang tutuli may sabla
lisuon mo di sa piyak ang imo ulo, hilayon mo, dumay nagakalong, pagbalik mo sa piyak, dumay na, inaya tutuloy na gina, nagasupo na gina saya, na? O, kung amo na ginayang imo, nabatyagan sa sulod, ako yung masuggest ko sa imo, nga nami gin magkadto ka sa ENT. Anong ENT? Ang doktor sa dulungan, ears, sa nose, kag throat. Amo ng ENT nga mga doktor. Antes ka maghimo sang kun anuman nga mga mabatian mo kay Tita Wilma kun nag-alog-alog na yung ulo mo. Kag bungol-bungol ka na? Kay may ara kung kaisa kita mahimo tayo self-medication mo, no? May aragin man tayo suggest sa inyo nga self-medication o kung traditional iya nga naandan. Pero kinahanglan kung do medyo sensitive nang nabatyagan mo, ENT doctor na yang imo kinahanglan. Kaya abi ninyo sa aton man nahibaluan kag sa aton man pagpanalaw sa bapa mo kana bala. Kaga nabasahan, gusto ko man i-share sa inyo. Nga let's say kung matyagan ninyo nga ara, kami ara, may nagatanaw nga katig-anas ang imo nga earwax sa sulod, nga kadry, kabudlay kuhiton. Pwede nyo man na siya patuluan BB oil, di ba? Manang hinahimo sa mga katigulangan ta. Kung may ara ka mo mineral oil, basta oil. Mineral oil, hindi lang ang coconut oil, kiba si subayan, no? Mineral oil or baby oil, pwede gina, na? Pwede gini mapatuluan ang apektado mo nga dulunggan. Or let's say may ara ka na dira nga nabatsyagan. Pero mga anak, kung may kwarta ka man lang, pwede ka makabakal sang ginapatulo sa dulunggan. May ara sina nga nagapahumok sang tutuli sa sulod. Ano tawe ang tawag sa Glucosate, Glucosate sodium ear drops na kay ginapatulo na sa dulunggan. Pero tandaan nyo lang, hindi nyo na paghimuon kung may chance iya nga may buslot ang eardrum mo. Kung may babatyagan ka na bala sa sulod nga kasakit nga daw nagangot-ngot, ay hindi ka. Kay bot silingon na kinanglan mo na iya doktor, hindi ang pagpatulo. Let's say kung napatuluan ta na tong tig-ang at tutuli nga ina, higda ka, matakilid ka sa paghigda, higda mo na siya. Kung let's say, ari di sa wala nga dulunggan, matakilid ka sa tuo, higda ka for 20 minutes, di ba? Para nga magsalupsop ang ginpatulo mo nga let's say Glucosate sodium ear drops or kung wala mineral oil or baby oil na para nga manalupsop ang ginpatulo mo sa imo dulungan, sa imo tutuli. Himuon mo na 2 times a day. Sa aga kag sa hapon. Pwede man aga og 2 gabi. Pagkatapos, hulaton mo ginaya madugay pa nga hindi mo na pagkalihon, bahulaton mo ya nga maano na siya, magwa na saya kay mahumok na siya. Di ba kung maghumok gakatal na once magkatal mahalog na to siya sa sulod, mahulog lang na siya ka magwa, di magbatyagan mo na nga doara na sa gwa, makita mo na siya yan, no? Pero himuon mo ang pagpatulo 2 to 3 times a day. Kinahanglan paunayon mo siya mga 20 minutes para manalupsop dito sa matigaan nga bagay sa sulod. Okay. May ara pagkikita dira madugang sa inyo, no? May ara pagkikita dugang nga panugyan parang matagaan man proteksyon ang aton dulunggan, inyo, ila, aton tanan dulunggan. Ariho kinanglan kabalutaya mo ngang dulunggan taya importante kay amuning ginagamit naton sa pagpamati, di ba? Amuning ginagamit naton sa sense, amuning ginatawang sense of hearing. Kun bungol ka, ti bungol wala gid. Ari kun ikaw nagagamit iPad, nagapamati ka radio, whatever nga sound, may mga boxes pa na. Baw anak, hinay-hinaya lang. Kung sa imo earphone, baw full volume pa, tendency mo bungol gid na. Kung let's say may mga lagko di nga sound sa dalan, hindi kayo palapit sa mga speaker, kung may mga pagtinipon-tipon na, kung tama gig kagahod, hindi ka lang magpalapit. Takpan mo imo dulunggan, takpan mong dulunggan mo, kung may ara, magahod, gid nga daw feeling mo do hindi kaya sang power sang dulunggan mo, takpan mo. Pag hindi tawi, pag hindi ni kaya sang wala ko nga dulunggan,
matakpan ko na siya kung tama gigagawad kay matyago do masintak kag mawasak ang ulo. Amo na siya kinang pero hindi niya bungol makabati pa ni na. Kag are kung feeling mo may ginabatsyag ka na sa imo dulunggan, hindi ka magpaligo sa dagat o kung hindi ka man maligo sa swimming pool nga mahigko na. Kay ti mayroon kung swimming pool ikaw lang gagamit. Kung pamilya, okay lang, na? Pero kung damo sang nagagamit sa swimming pool, mabudlay na. Kay base ma-infeksyon, ina siya, na. Kag, tandaan, ang pwede lang gamiton, nga pagtinlo sa imo outside parts ng imo dulunggan, ano? Ang imo pwedeng imo towel or tuwalya after mo magdapaligo, pwede mo na siya drama, matrapo, sagwa lang ang likod sang dulunggan mo. Hindi gani ko nagagamit kasi bin, di ba? Kinahanglan lang. Pero hindi mo na pagkalikuton ang kaibuturan na sulod sang imo dulunggan kay base kon maapektuhan kag ma-infeksyon dako nga problema. Tandaan gina naton, very important gid sa aton ang aton five senses, na? Maapektuhan ang parte sang lawas nga nagabatsyag sini hindi ka na kompleto, problema na sa imo. Ang aton mata, di ba la? Kay ang aton mata mo ni gani as ang sense of seeing, ta syempre ang mata tong gina gamit. Ang sense of smell, ang aton ilong. Ang sense of hearing, amo ni aton dulunggan. Ang sense of touch, amo ning aton mga kamot. Importante ina, di ba la? Na tandaan natong ina mga anak. Kag ang aton sense of taste, ang aton baba aton dila na halunga mo na gini nga ginahambalan naton kamo nga importante gid ang personal hygiene, ang pagpanilo sa aton lawas kay nga kung maapektuhan kag mahalitan ina dakong problema sa atong tanan. Paamo ka na tituod man gid Tita Wilma, gayom-yuhom lang tade na gayom-yuhom lang tade pero makapayuhom man ta sa aton mga kauturan da nga mga drivers na sa aton sa ni mga kauturan nga mga drivers kay daw mayo ayong balita na tungod bala sa rollback sang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Gamay man lang to na simplatan ko kay last Friday nadumduman ko pagid pagka-Sabado nga may rollback ang presyo sa mga petrolyo. Ang gasolina, makabakuan kay ti sa mga nagligad kung mag-rollback ang gasolina, dako man. Gamay lang ang i-rollback sa gasolina, may ara lang mga 40 cents, no? Ang i-rollback. Pero ang mga di pasayro naton nga mga drivers, di pasayro nga mga salakyan, kag sa mga salakyan nga nagatughong iya sang crudo or diesel, dako kay do sobra 2 ka pesos, di ba? Tawe mga 2.15, no? Sobra, no? 2 ka pesos kag 15 centimos ang i-rollback sina kag ang kerosene 2 ka pesos kag 10 centimos. So ibaluon ta na ano? Buwas ma-take effect ina buwas alas 6 iya sang aga. Okay na Tita Wilma, 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan anay naton ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule, na? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapanar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo? Apin mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kayapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang ay siyempre pigado tas kay Manufactured by ACS Manufacturing Sa Corporation. inyo, Ana. Manamiyaw naman ta sa mga naka-online tabi. Kamustahon ta sila? Bitawe? Si Terry Baya. Wow, good afternoon. Good PM mga ka-action. Okay, salamat sa pag-upod sa This Is My Life, Terry Baya ha. Mayong hapon, Action Tita Wilma, Ma'am Ana Sinoro. Ay naman si Sir Mileli Uligo, mayong hapon. Ma'am Wilma, kapid ko nun ni Janice de Belen. Palagpot, Gwapa to si Janice de Belen. Okay. Ang hair lang siguro, daw maulan, gadulong buyag. Dira sa mga ila, Carlota. Mayong hapon, dira, Ma'am Ana. Tamyaw, Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayo, Chinke Delegdoni, Walamar, kag Alex Montesa from Sir Mileli Uligo na mabulahoon kasi na ma'am kun mapilas yes good sir tsakto na mabaway balabot sina mabungol ka pa na okay. Afternoon Tita Wilma Tamyoke family Laparan Labaniego kag Bella family Spadicia family yes inaahalin kay Ma'am Connie Laparan sang panday nun DSB salamat gid sir na kag Connie Ma'am Homa Lumina salamat gid ay na sinoro oy dumaulan ako no okay. ACS magkabel mo gina monitor may gina-practicean lista way okay
Si Maris, si Flor, kag dinaag pamati, gid, na sa radyo kay Tita We. Salamat, gid. Kag, yes, Ma'am Virgie, Ligaspi Coloso, mayong hapon man. Kag, yes, Ma'am Virgie, yes, good afternoon kuno, God bless, Si Dennis Tabianosa ang amon barbero gapamati kay Tita Wilma. Bao salamat Ma'am Ana, ginapang namiyaw sila ni Ma'am Ana. Anyway, thank you gid Ma'am Ana na. Kag amon tupad balay pamilya Kalagawan ga-relax pamati. Bao salamat gid ho. Okay. Lani Villoga Horingon. Good afternoon, Tita We. Tamyaw ko lang tanan nga Tagala Castilla na maulanon nga hapon. Okay, dira lang anay, balikan ko lang ng iban karon nga mga greetings, ha? Thank you, Gid. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm. Si Tita Wilma. Nga since pizza 21 na sa bulan sang Nobyembre, 34 days na lang. Christmas Day na and 41 days before year 2023. Ano na naman ang aton sini padulungan sa pag-abot sang bagong tuig pa mo kanablaw na. Okay, amo na siling naton bisan magkainano iyap dayon ta. Padayon kita kay hindi ta mapunggan ang pagtiyog sang aton sini orasan kag hindi man naton mapunggan ang pag-abot sang adlaw sang Pasko nga ang mga kabataan una na naiya nga nagapaabot kag nagatan-aw kung anong ila sini mabaton, right? Oo. Sige, Tita Wilma. Alas 12 na Action Radio Philippine Standard Time. About Miss Jane Candido Hildore, mayong hapon lang dira. Upod kay Nanay Pert, salamat lang gid ba nami ginatrang kaso ikaw gainom siya kuno ahos kag tanglad nami Tita Wilma daw mount do soft drinks kuno ikaw na malawag kay may commercial value nang imo ginahambal nga soft drinks okay kag yes kay Imelda Magalion mayong hapon man sa imo. Sa Isabela gapamati man sa imo Action Radio si Allen Magalion kag sinang Tessie Chanova mga kag si Gloria Tiniedo, Alma Joanna Arbas, yes sa imo dira Ma'am Alma Imelda Magalion mayong hapon man. Syempre speaking of Isabela, damo gid ta iya mga suki mayong hapon lang igdira kag nagapangamusta gid kita. Kay Mami Diana Consolacion kay Mami Pilar. Upod na dira syempre sa kay Nanay Dayin. O Nanay Dayin, kamusta ikaw? Okay lang? Yes. Pamo ka na. Kag sa pamilya man Cabarles, no? Pamilya Cabarles. Nabato namon ang mansay. Sad to hear the message. Kami okay lang. Ang amon mang pagpangamuyo para kay Inday Wilma. Okay? Alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon anay si Tita Wilma. Dali lang tawe. Kita miyaw manamyaw pagit sayaw. Dali lang. Buhinan ko lang ning akong text hotline. Kay karon magutok na di sila na ginagwit ko lang mga upod ko nga mga driver diri sa Paradahan Estefania. Salamat da sa H Toda. Salamat kag mayong hapon lang dira. Tita Wilma, mayong hapon nagapamati ko di bala permi hagapamati kag ilang sa radyo do kita mo gid ko ba nakita ko sa Facebook buyag lang inday kurit inday kurit pa mo kay na sang din gani na sa may Lumbia 2. Basta suki mo, matandaan mo na mo. Lumbia 2, Ibi Magalona, 6353. Salamat gid sa imo. Ay, nga mga anak ka mo. Kay 7255, salamat man. Kag iyas, Tito Wilma, greet ko lang mga people sa nga siyandaan tulanga, labi na gid sa mga migo ko nga mga malipayon kay nagdaog ang tagsa nila kay team sa NBA. Sanday Pipoy Gavilan. About the congratulations, fans ng Los Angeles Lakers, Migo Siloy Cabalfin, kag ni John Cabayo, mga fans ng Golden State Warriors. Congrats sa inyo, nga ikaw yan, no ka 1772. Ano ka, kung nag-congrats ko sa ila, pero di ka, Ga-monitor lang ko sa bagos sa ti, Yolanda Pasamante, Tita Miss Yuhalong, and God bless. Sa imo man, ma'am. Okay, relax na. Si Tita Wilma magabasa na sang aton sulat sa sininga hapon.
Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, so ang pagbasahon ni Tita Wilma sa sininga hapon, halin ini sa tagamansilingan siya, no? Tagamansilingan siya kag isa ka Iloy. Siya si Lolit sang mansilingan. Ang sulat ni Lolit nagasiling, Dear Tita Wilma, nagapangayo ako una katahuran sa tanan gid nga tagpalamati sang Action Radio Bacolod, labi na sa programa This Is My Life. Sa mga naka-Facebook, kag sa ilaman mga radyo. Tita Wilma, isa ako ka Iloy. May kabataan, may bana. Kag pareho man sa ginapagbasa mo nga sulat, nga mga problema, inagihan, nga ginapaambit sa This Is My Life. Ako may problema man. Natungod ini sa akon kabataan. May 4 ako kabata. Ambot hindi ko maintindihan. Kun nga nagahinisaay sila. Nagaimunay sa isa kag isa, kung sino sa ila ang mas nga ginatagaan atensyon. Bisan sa tuod-tuod lang, fair man ang amon pagtanaw nga mag-asawa sa ila nga 4. Tita Wilma, sa tuod lang wala kami favoritism sa 4 namong kakabataan. Pero nagasunlugan ay gihapon sila. Kung kisa, gaaway pa. Kabudlay ginman gali, magpadako sang bata. Labi na gid nga teenagers na sila tanan. Kami sang bana ko, Tita Wilma, hindi istrikto. Kung ano ang gusto nila, kag masarangan namon, ginahatag. Tungod ang importante, makita namon sila nga malipayon. Pero napansaran ko, nga mas maayo siguro, kung nangin, istrikto kami sang bana ko. Pareho sang ginhimo sang amon tag sa kaginikanan sa amon sang una. Tungod sina nangin, matarong kami, may respeto kag masinulundon. Maayo ang trabaho. Wala lamod hisaay sa kada isa, may kahadlok sa mga ginikanan, kag may disiplina sa kaugalingon. Tita Wilma, subong feeling ko, siguro, na-spoiled namon sobra ang amon mga bata. Gani, hindi ko masiling kung daw ano kadako ang respeto nila sa amon ni Papa nila. Palasabat sila, Tita Wilma. Kag kung ano ang gusto, amo inang dapat masunod. Istoryahan ay namon nga duha sang bana ko. Siguro, nagsala kami sa pagpadako sa ila. Tungod, nangin mabuot kami sa tanan nga bagay. Mas maayo siguro kung mag-istrikto na kami nga duha. Ano feeling mo, Tita Wilma?
Gusto ko lang pamatian man halin sa imo ang sabat. Salamat gid sa pagbasa. Lolit sang Mansilina. Okay, sa itong sender, karon nga hapon kay Lolit, na ginlipot ko lang, ma'am, na. Ma'am Lolit, mayong hapon sa liwat kag madamo gid nga salamat. Una sa tanan, sa mga ginikanan dira nga makarelate sa istorya, makarelate sa gina-eksperyensya sang isa ka Iloy, bukas ang aton text hotline, kag ang aton man chat room sa FB Live. Una-una, masabat kid ko sa imo paghambal nga tuod gin man gali, kabudlay magpadako sang bata. Correct. Na? Halin sa imo pagmabdos, hasta sa imo pagbata, pagbatiti pulaw bugtaw, hasta nga pagpadako, nga ginatinguhaan mo, na nga mangin maayo nga bata, tanan nga gina-expect mo, ninyo nga mag-asawa bala, na bisan sino siguro, nga mapinalanggaon nga ginikanan, wala gid nagapaabot, nga mangin indi nami ang ila sini kabataan, na? Kag sa mga henerasyon sang ginikanan subong, mostly ginaya kalabanan gid. Indi kita ya gusto na nga mga ginikanan nga indi nila ma-eksperyensyahan, na hindi kita gusto nga maagyan bala nila or ma-eksperyensyahan ang naagyan naton nga pagsakripisyo kag pag-antos sang una. Ang aton niya nga baw lang nga baw sa aton sini mga ginikanan, di ba la? Ti ang mga ginikanan subong, hindi tayo gusto kiti sang una, ang gusto tayo, hindi tayo mabakal kiti pigado tayo mo. Hindi man kita magkadiman sa ginikanan ta, kay ti wala man mo, na? Pero subong, tungod sang imo pagpaninguha, tungod sang pagpaninguha ninyo sang imo sinibana, nag-maayo-ayo or ayad-ayad ang inyong pagpangabuhi, kag feeling ninyo, mahatag ninyo ang tanan sa ila. Nga kung mahatag ninyo ang tanan nga gusto nila, nami na kamo nga ginikanan, gali resulta, nagsala kamo. Ay, oo. Kag feeling bala naton, hindi naton sila pag-istrikton, pareho sa pag-istrikto sa ginikanan, tas ang una, na, kay ti kung sobra man nga paghugot, feeling nila ginakuga na sila, nagapangin padlos, at kita hindi ta nakahimo amo na iya mo, di ba la? Hindi ta nakahimo. Di amo na kung kaisa, hindi man naton ina malikawan. Ha? Kaya nga, bilang ginikanan sa karon, gusto naton mangin happy ang aton kabataan, di ba la? Kag hindi ta gusto nga maglain ang ilabuot sa aton nga mga ginikanan tungod sang aton pagka-istrikto. Magluwas sina, na hindi man kita luyag, nga daw kaluluoy sila ikumparar sa iban nga kabataan, nga nakita naton, nga makasarang man lang kita mag-provide sina. Hindi na siya malain kung para lang kay Tito Wilma. Hindi na malain ang aton kakulangan, amo ang pagpa-intindi sa ila. Kay ti ang aton niya ano lang tamo maalwan bala, hatag lang nga hatag, amo kulang naton eksplikasyon. Kay kita mo, kay isa bisan wala ka na, sa sweldo gina-ekspektar mo na nga wala bilin, pero tungod gusto mo nga mangin happy ang bata mo, or maka-entra ang bata mo, mangutang ka. Na, di bala? Lamang nga mangin happy siya. Pero, sa imo, sa inyo nga duwa sang bana mo inday lulit, napamatud-an mo na nga ang ikaw bala mismo nagambal nga ang style sang ginikanan naton sa sang una nangin effective. Nangin effective tungod nga nagdalag ko kita nga matarong, tadlong ang banas nga ginausoy, may disiplina sa kaugalingon, may respeto sa ginikanan,
naangko na to nga aton ginahandom sa kabuhi kag magsiling ganing ginikanan ta pauli sa amo sini nga oras pauli gid na iya. Hindi pwede nga buwas. Subong hambalon mo ang kabataan, ay hindi magpagabi ha. Oo, nay oo, tay Hindi kami magpagabi, ti mapaaga na lang yun. Di ba? May alasin nga mga kabataan nga kung kaisa, mapikon ka. Pero kung kaisa, makadlaw ka. Nga sila, joke gilang na. Pero di ba na? Pero sa sitwasyon mo subong, nga para sa imo problema, ang dalagan sang inyo pagsinalayo. Nangin problema mo ang kabataan mo tungod sa sobra-sobra nga kaayo kagkabuot ninyo nga mag-asawa sa ila nga apat. Nagagwa, suno mo sa imo nga nagahinisaay, masiling nga may pinasulabi, ti para sa imo ya kag sabahan na mo wala ka mo sang pinasulabi kay ti wala ka mo ya favoritism, di bala? Na? Hindi pa siguro ulihi man ang tanan, no? Sa mga ginikanan, mga nagapamati subong, mga lola, lolo, mga tita or titos, pwede pa naton ina sila magiyahan kag mapaintyendi man. Galing, ang changes nga nakita naton sa sitwasyon sa kabataan sa karon, ang impluensya sang environment nila. Puwertiya mo. Nga kung kaisa daw hindi natakabalo kung diin, aton nga ginikanan kung natudlo lang naton sa ilang maayo man nga values, bisan amo na sila man manabat, gagwa gid na iya nga sa ila pagdako amo ning gin train ni mama kag ni papa, ni tatay kag ni nanay sa amon. Nga kinanglan kabalo kami magrespeto, di ba la? Kinanglan kabalo kami magrespeto, ipakita namon nga may disiplina kami sa sa amon kaugalingon, na kabalo kami magpasalamat, kag kabalo kami mag say sorry, kag mag say I love you sa inyo mga parents. Maayo na ina nga value sa mga kabataan kay hindi ta na iya subong manigar, no? Sa mga makarelate dira, hindi ta na iya manigar nga marason gid ang mga kabataan mientras may irason sila. Kung kaisa, nagahambal ka pa lang, gasabat na. Kay ang imo buot silingon hindi amo sa ila lain na ang interpretasyon. I don't know kung makarelate ka mo sa among sinang sitwasyon. Pero inday lolit sa nahambal ni Tita Wilma, hindi pa mangin ulihi ang tanan. Since nga naghambal ka, ngang apat mo kakabataan, pulos na tanan sila teenager, mga teenager na sila, ipakita ninyo nga duhasang bana mo. Nga bilang mga ginikanan ang inyo handom kag mga plano sa ila para sa ila kaayuhan sa ulihi. Hindi pa na ulihi ang tanan, ipaintyendi ninyo nga duha ang husto kag sala nga para sa inyo. Pwede malang siguro mahambal naton sa aton kabataan nga hindi siling nga hindi kami. Pero kinahanglan jutay man nga respeto, ihatag lang. Pag sinalayo sa sulod sang balay, sigihon ta lang. Ang pagpalangga, anay, kinahanglan, magahari sa sulod sang balay. Kung may problema, kinahanglan pungkuan. Kung anong opinion sang isa, dapat respetuhon sang isa. Kung may ara kalain sang buot, kinahanglan pungkuan. Kag istoryahan ninyo nga anom. Kamu nga mag-asawa, kag ang apat nga kabataan. Di ba? Hindi malain nga istriktuhon ninyo sila. Inday lolit. Kinagambal ka sa last part ng sulat, may guro titawi, istriktuhon namon. Istriktuhon, okay. Istriktuhon ninyo sila, pero hindi tama kahugot. Istrikto nga may pagpaintyende. May pagpaintyende sang ginatawag ko bala kaina nga husto kag sala. Kay kung sobra-sobra nga istrikto, garibelde man ang bata mo, di ba la? Lain yung kabataan subong. Ikumparar sa aton henerasyon nga kita kabataan sang una. Kinahanglan, kung lang taon tablang sitwasyon, kinahanglan, butang yung kaugalingon nyo sa ila sitwasyon, ang inyo kaugalingon butang mo sa ila sitwasyon, pagkatapos painchindi nyo sa ila para mahangpan man nila. Kundo ano kabudlay. Nga silang mangin ginikanan kamong kabataan. Kung ano man ang ilang mabatyagan.
Kay nga akon kaisa ang kabataan subong di tani amo nang na suliton man na ni Tita Wilma. Ang kabataan subong hindi tani sila madala sa puwersa. Why na ya? Hindi mo ni sila madala sa sa puwersa. Madala mo ni sila kung updan mong huyog nila. Try nyo bala na try nyo. Kung updan ninyong huyog nila, mangin friends ka mo. Pagkatapos, kung feeling mo daw hindi na yanami, gamay man nga uliigham kag pulo pa batsyag para ila man maintindihan, di ba la? Amo nang importante dira mo. Kay kung magsigi-sigi lang ta, tuod, magsigi-sigi lang ta, budlay gidiya mo, pamo kay na bala. Budlay gidiya, maklash gidiya permi. Kay nga sa tanan nga bagay nga ihambal mo pa lang, mamo na sila. Hindi na sila konforme. Lain ka na. Kag kung hindi pa na masunod ang gusto nila, away naman kamo. Di ba la? Ikaw mismo, nakapamatuod sina Inday Lolet, nga daong gusto nila mo masunod sa sulod sang panimalay. Pamangkuton nyo lang sila. Kung gusto nyo ang inyo lang masunod, diin kami nga ginikanan. Diin kami nga ginikanan para sa inyo. Ano ang maayo sa gusto ninyo? Kinanglan gamitan, taman sila sang aton kaalam gamay, sang aton paminsaron nga gamay, nga may lamod iya or may upod sang pagpalangga sa ila sang aton kabalaka kinanglan ipainchindita sila ipainchindita na sa ila kay kinahanglan mabatyagan nila nga hindi ang tanan nga bagay nga gusto nila mahatag naton ipabatsyag nga medyo nagabatsyag na financially kinanglan mag-budget gamay although nga nakita man nila pero sa kamalahalon sa karon kag sa paginawi sa karon kinahanglan mag-adjust so himuo naton inainday hindi pa ulihi ang tanan mabag-o mo pa amat-amat ang mga bagay nga ginaspoil ninyo sa ila amat-amat din ginamakadto na kamo nga mag-asawa na kung makita nila nga para sa ila kaayuhan magadalag ko sila nga may maayo nga mga pamatasan amat-amat kag kinahanglan paintindigin naton sila nga may Diyos ang kalibutan kinahanglan mangin God-fearing mangin God-fearing ang aton sini mga anak nga magtuo sila nga may Diyos ang kalibutan nga ang Diyos among nagtuga sa aton diri sa kalibutan, nga ang Diyos amo ang may matarong sa aton, kag updo naton sa adlaw-adlaw nga tanan, kag kinahanglan mangibabaw ang paghigugma sa ilatag sa kabalatyagon. Palanggaanay, kalinong sa sulod sang panimalay, oloy, kag may kalipay. Tagaan gid nato na iya time. Hindi sila nga busy sila sa ila pag-eskwela, busy sila sa ila nga mga appointments, sa ila mga events sa school, no. Ang Domingo nga adlaw ipangabay gid ninyo sa ila nga bisan kinahanglan ti kung gusto ninyo ti aga pa ta mabugtaw kag magsimba para kompleto man balang pamilya sa pagpasalamat himuon naton ina kay wala sang imposible nga hindi naton mahimo para sa aton mga anak. Dira naton mapakita ang ginatawag unconditional love sa pagkaginikanan sa aton mga kabataan. Hindi ginaya madula, kag kinanglan padayon man kita nga magapaintyende kag magagiya sa aton mga anak. Duga nga pasensya, pero kinahanglan mga ginikanan. Hibaluon gid naton ang mga activities ang aton mga kabataan. Especially sa mga kabataan subong nga gagmay, di ba la? May mga iPad na, may mga cellphone. Lantawan ninyo kung diin ang gina-open nila permi. Diin sila engage permi. Especially sa YouTube. Ano ang ginatanaw nila sa YouTube? Mag-online. Anong gina-online nila? Angga-angga lang kay hindi tama na sila mapuwersa. The more nga ipuwersa naton sila, the more pagid sila nga nag-aggressive sa pagbalik sa aton. Ulo-ulo, wala sang malain. Amo na didiri na din natin mapamatudan ang aton unending patience and love sa aton mga kabataan. Which is nagakinanglan sila sang TLC or Tending Loving Care. Di ba la? Yes, kinahanglan naton ina. Gani, sa imo Inday Lolet, isa na dira sa nasiling ko na mag-pray gid ikaw para sa mga kabataan mo kamo ni mister mo kag dalon gid sila maghatag gid break para sa pamilya
sa Domingo nga adlaw. Ha? Mga yu lang kung minsan 4 hours 4 hours every Sunday nga mag-updanay ka mo morning kung may ara sila mga group study or project, okay, inchindi ho namon ina. Pero kinilang tagaan taman time ang pagpasalamat sa mga blessings nga nabato neton halin sa iya. Amo mo sa isa ka simana, kaisa lang kamo magkantugan sa simbahan. Mga baylang, hindi magpuwersa. Ha? Kay sa hinay-hinay kag amat-amat, mamati kag masunod na sila. Paamo kay na ba na. Okay, alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Relax mabalik si Tita Wilma para naman sa mga comments, mga suggestions pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ng DSB, salamat gid na. Jinky Delagdon, Ma'am Jinky. Tita Wilma, mayong hapon lang. Kay Mr. Arthur Jeff Villazor, kay Ma'am Vanessa Starr, kay Doc Mayo, kay Mama Lolet Dialagdon, kay Papa Joe Dialagdon, kay Alma Ulegon, kay Maki Montilla, Noel Amar, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. Thank you, Gid, Ma'am Jinky. Lorna Mabakyaw, hello, Ma'am Wilma, good PM. Si Lorna ini. Ay, yes, kumari ni Joe Salanga. Ask ko about, Ma'am, nakasabat ko ni, wala ko to. Na ano ko binamisplace kong imo sining ang imong phone number nga ginatag sa ako, nalipatan ko. Nakahatag na ko ni sang iya sabat last Friday, I think. No? Ano tong sabat sa ganito? Hindi, na ano yang iya sini nga employer. Ginistorya siya kay may nakasugid sa iya employer. No? Nakasugid sa iya employer na tungod sa mga offer na sa iya kay daw pila kamo daw 3 kamo nag-offer sa iya na so nangayo giko sorry on air gin promise sa iya employer nga paiskwelahon siya ma'am na paiskwelahon siya sa iya employer kay nahuya naman siya kay nami man sang pagsapupo sa iya kag amo ini mga tawo nga una nga nagbaton sa iya humalin sang siya ang nagakalisod sa iya sitwasyon na nag-ulan, no? Okay. Ma'am Lorna, hoping na gets mo da ako ara ikaw online, ha? Okay, try ko man karon hambaliwat. Gaulan ako nututudo sa La Carlota, hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Good PM Tita Wet, tamyaw ko si Mando Elsa Madera Store sa Barangay Abonan, Bago City, Carmencho Shason Biboso. Yes, Sir Lester Ray Benitez. Good afternoon, Tita We. Keep safe always and God bless. Monitor lang kami diri nga 3, Tita We. Yes, Sir Lester Ray and Mom, kay Inday Fire. Na, mayong hapon lang da. Stay safe always. Thank you so much for sending us 100 stars diri sa Action Radio. Ma'am Jeannie Sulgon, mayong hapon man. Annabel Garcia, greet ko lang. Happy birthday akon bata. Jason Garcia, celebrating his birthday today. Happy birthday, Jason Garcia. Ray Flores Baryoga, ada sila kuno sa Barangay Pandanon, DSB. Juve Menares, mayong hapon man. Kay Manuel Chan Onggrang Kapal. Salamat, Gid. Thank you, Gid. Na? Okay, Ma'am Virgil Pinda, good afternoon. Salamat, Gid. Ada sila gihapon, na? Ma'am Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer, kay Genida Bourbon. Sa Myselin Home. Stay healthy always to wear and God bless you. Thanks for the love and for the prayers. Na? Okay, Ma'am na? Okay, enough lang na anay. Balikan talang kamo karon. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. God said, this is my life. Karon iya nga hapon. Abe. Tanawon, taanay, ang aton sa ni text hotline. Aha. Good PM, Tita Wilma. Okay. Karon na ng greetings. Ang mga messages, anay, mga reactions. Okay, antes man kung magbasa sa nga itong sini mga messages diri mga inyong mga advices man sa itong sini letter sender, ay nawili si Tita We. Why gid si Tita We kabalo nga may nadakpan gali. Dali lang. Dakop ka, daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. May nadakpan na ang Action Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka. Okay, may nadakpan. Pero ibaloon natin kung sino nadakpan, kag kundiin siya ayon. Gindakop ni Inday Zel. Action Zel. Action will na mayong hapon. Mayong Kita hapon. diri sa may Barangay 8, no? Sa may siyudad sang Bacolod, no? Yes, Barangay Purok Magtiayon. Yes, Aha. Purok Magtiayon, Barangay 10. Barangay 10 kan Action Wilma. Na naman. Purok Magtiayon, Barangay 10. Ang sa diri sa tabok niyo, Barangay 8 diri, oh. Okay. Ang sa piyak, okay.
Oo, sa may fire, ayon. Yes, so, action Wilma, duwa diri ang aton nga nadakpan, una diri si tatay. Tay, ano gani pangalan ta? Si Rufino Ablando, Yes, si Sir Rufino Ablando. Pila ng aton nga edad? 73. Yes, 73 na. Baka hubin pa ba? no? Oo, hubin pa. Soltero pa. Ano aton nga pala nga buyan, tay? May talabahan kami to sa baybay. Oh, may talabahan. Ano ka namin kung talaba ba? May talabahan sila. Pila kabilog ang imong mga kabataan, tay? Tatlo. Tatlo kabilog. Tanan yung mga pangabuhi naman. Oo, may pangabuhi na. Oo. Yes, so te, ang iyang apo ka sa bat ni may talaba sila kuno ka green shell titawe. No? Oo, ang apo. Te, subong may taligangon na tay para panyapon? Nakabay pa. Wala pa man. Wala pa man tig pala niya po na. Si Tita Wilma, tagaan na ni sila ni tatay, no? Oh, para may so, bakal sa inugpan niya pon. Oo, gani, nagbakal sudaan kag tiligangon panyapon. Tay, ari ang 5 ka kilo nga bugas, no? Alin sa Action Radio Bacolod, gaga pangapi ka tay? Oo, kapangapi man. Oo, gapangapi. Sa tay may tasa kapag ide, no? Alin sa may Action Radio Bacolod paged. Kag Ngalan pa nga Action Radio. Wow. yes. Kag ti ari pagid ang imo nga 500 pesos ka. Wow, may grasya pagid nga paama. Baka sa daan, no? Kagati lapit na lang daan subong mag-January bala 2023 titawe no pila na lang kabulan, no? Libran na sa kabulan may kalendaryo kapag Wow, may para na kalanaon sa pa. Kabay pa, maluwas pagid ko. Yes. 1924. Ay, may kalendaryo na ko. Oo, 2023 Okay. na natay nga kalendaryo. Okay. Ay, may gusto ikaw yamban? Madamong nga salamat sa Action Radio, sa sining istasyon. Kag mayong hapon, Salamat, Tita man. Wilma. Mayong hapon Sugaton. man. Yes, mayong hapon man Si tatay. Fred Salanga, permi man kami kapamati. Ano nga drama ginamatian niyo ba? Na, karon, amo ni oras, this is my life. Salamat. Karon sa hapon, si Fred Salanga, mga alas 8 oras, yan na. Si Sir Fred kagina sa aga? Oo. Sa aga, sa kagina? Oo, sa Katulog aga. sa tatay guro. Tapos karon naman sa alas 8 ng gabi. Sinaw sa gabi? Si Si Sir Marlo na nayahin mo siya sa gabi. sa gabi. Ang drama, ano ginamatian mga drama? This is my life. Kag ng Dodong Mananagat. Tudong mo na nagatman. Drama sa Dodong. Jack Balaan. Balaan. Karon naman. Tunod kini. Yes. So, Tita Wilma, liwat ano gani pangalan sa tay? Si Rufino Ablando. Gaduyan pas tatay ba? Nagapuyo sa Purok Magtiayon. Yes, si Sir Rufino Ablando, pila na gani? 73. 73 years old. Yes, tay, salamat gindiwat. Salamat. Titawe. Oh, salamat kita tatay. Radio. Yes. Bugas pa ko. Na, may bugas. May inibakal pa sudan. Sa bulutangan kape ba? Salamat sa inyo. Ay, abaw, salamat. Tay, Gid. oo, salamat man. So, Sabay Tita Wilma, pa. na si Sir Rufino Ablando, 73 years old, sa Purok Magtiayon, Barangay 10. Pero may aray pag kita diri sa nga dalakpon man titawe. No, kay di na yun. ito na, oo, nakita ko gusto kagina. Kung nakabako naman mo. Yes, tay, oo. Abaw, Yes. O kapag nakat, gaagi si Inday Tagbalay. section Zil Minardo sa footwalk, oh. Ay, mayang hapon. Anong ginapamatian mo dara sa buong radyo? Si Inday Wilma Sugaton. Yes, sa Tita We. Subong ka po to si Tita We, no? Sa piyak na linya. Ano gani pangalan tanan? Teresita pa rin nyo. Yes, si Ma'am Teresita Pareño. Pila ng edad? 62. 62. So, mapay na yan. Tanay ang radyo, Tita We. Okay, medyo feedback. feedback. Oo. Mapay na yan, nanay ni nanay. Yung radyo. Si Ma'am Teresita. Oh, feedback kita. Nayan, gid siya na. Kaya feedback na. Oo. Nan. Yes, tara Okay na. Okay na. Okay na, agad. Oh, nagwa na siya. Nagbalik pa siya. Oo. Ano gani pangalan ni Wat? Teresita pa rin nyo. Si Ma'am Teresita Pareño, pilang edad? 62. 62 years old. Ano ang aton nga pala nga buhian?
Ay, nang sa balay lang ko kay way na kubra na lockdown. Sino lang ka, ano sa inyo? Ang bata ko lang. Ang bata mo. So, may mga pila kabilog yung bata, Nay? Marami sa isa. Isa, yes. Ito subong, Nay, no? Ikaw, ang ikaduwa nga maswerte, dre, subong nga adlaw, no? Mahatagan sang premyo. So, maglagaw si Nanay, subong kay daw gagalom-galom dito, Una, tagin nga ihatag ang kalo. Yes, so may kalo si Nanay, no? Kagkasubong man, no? Sang bugas dire, no? Para may tiligangan siya karon. 5 ka kilo nga bugas para kay Nanay. No? Kagati syempre dito, oh. Ang ayan si Sangya Kalo, Action Zeal. Amoged. Kanami dahil pwede niya Tita no? Reversible ne. Kay pwede sa yellow, pwede man sa itom. Kay may printa niya back to back, no? Oo, kagati subong kami talagangon na si Nanay. May bakal pag itusudan. Ari ang iyang 1, 2, 3, 4, 500 pesos. Yes, inagbakal si May madamo. Meron pa, wala pa natapos. May patapos na Ari pagidang kalendaryo. Yes, may kalendaryo pag ititawi. Yes, Para pag salubong sa 2023, mabalaan niya na dayon ang adlaw kung saan, ang pizza uno. No? Kay may kalendaryo na siya. Oo. Yes. So, Nay, may gusto ikaw ngay hambahan? Ang pamati na sa diway isip, pamati mo saya, pas madakpan ka mo, kami grasyag like panghatag. Yes. Ay, isang una sa bata ko, diway isip, gigya kuya. Yes. Okay, nagapamati. Oo, dugay-dugay na git, sa may bana ko. Okay. Wow. Salamat, Day. Salamat, okay, ma'am. Tita. Thank you so much, man. Yes, so Tita Okay. ni ang aton ikaduwa nga tigdaog, no ka nagdaog adri sa may dakop ka daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Ang una, amo sa to si Sir Rufino Ablando, kag ang ikaduwa si Ma'am Teresita Pareño sang purok magtiayon, no Lunsay residente sang Barangay 10 Syudad sang Bacolod. Wow. Tita yes, live kita diri sa may Barangay 10 ini sa Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action. Okay, so congratulations sa aton sa mga winner. Salamat gid nga madamo sa inyo. Halin of course sa bugos nga puwersa sa Action Radio dira sa may purok magtiayon Barangay 10. At Tatay Rufino Ablando, saba makmo 73 years old. Madamo gid nga salamat. Kag madamo man nga salamat kay Nanay Teresita Pareño, 62 years old. Salamat sa inyo padayon nga pagsuporta sa amon sa Action Radio Bacolod. Bawdo kanami pamantani, no? Kanami pagid iba ang inyo diri nga mga opinion na galing kiting aton sa ni horoscope karon mareklamo naman ni sila ni bala Teresita batik-batik suwelo mayong hapon na salamat gid ba siling ni maman ay nalipay gid yes ang ma'am nalipay gid amak mo tilig-angon may bakal ka pa dayon sudan so go lang dira at kun sini mga tagpalamati. Okay kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton tag sa horoscope pero happy birthday anay. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila birthday today. Sa aton mga celebrators, happy birthday. Dera happy 54th birthday today kay Ma'am Ellie Salazar. Dera sa Deca Homes, na. Ma'am Ellie Salazar, malipayon nga kadlawan para sa imo. Dungan sila sang iya apo happy 8th birthday man kay Christine Salazar na kag sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sa ila kadlawan karon nga adlaw happy birthday kag wish naton sa inyo good health more years to come kabay pa nga kun anong inyo wish i-grant ina ni Lord para sa inyo kag damo pagid nga mga tinuig ang magaabot para kamo nga maga-enjoy na okay ma-horoscope na si Tita Wilma kay karon wala na kita oras kadto kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw Lunes, Nobyembre 21 tuig 2022. Ang mga birthday celebrators for today, ang ilan na horoscope abi ninyo nagasiling na ara gid na tugyan sa inyo ang pagpalakat kag pagpamuno. Amo nang matudtuon, amo ina mismo ang inyo papel sa kalibutan suno sa inyo
kapalaran. Ha? Mga celebrators na subong yung adlaw ha. Okay, kaya mga celebrators for today, ara na sila sa idalom sang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, ang ining mga nataw, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, ang palatandaan da sa imo na batyagan or let's say, ang imo panagupnop or ang imo na batyagan subong, amo inang makahatag sa imo sang kalipay. Kag inang mga negativity sa palibot mo, nga mga hindi manami, ay pawala, ina, idad maina. Na? Imo ya himuan focus ka sa kaugalingon mo, kag sa imo ikasarang, i-develop pa more ina, kay makahatag ina sang swerte sa imo Scorpio. Mas swerte nga mga numero 10, 26, 52, 11, 33 kag 42. Your lucky color is electric blue. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, amoy ni mga nataon, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Baos, kung anong nabatsyagan mo, nga palatandaan dira sa imo nga dughan, sunda ina. Kay amo ina magatuy-tuy sa imo para sa imo kaayuhan. Sagittarius, ang mga maswerte nga numero, 9, 31, 51, 22, 43, kag 12. Your lucky color is satin white. Sa iluhan nato na mga Capricorn. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Ang mga Capricorn yan karon nga adlaw malipayon. Kay nga ang tanan nga gusto magbulig sa imo, welcome gid para sa imo kay ka-approachable bi sa imo, suno sa imo horoscope mo. Mas swerte nga mga numero 2, 11, 20, 36, 53, kag 41. Sapphire blue is your lucky color. Katuan naman neto na ang mga Aquarius. Yes, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Mga Aquarian feeling good today. Ang mga Aquarian feeling good today. Enjoy lang, no? I-enjoy mo lang ang blessing nga mabaton mo karon nga adlaw. Mas swerte nga mga numero sa mga Aquarius. 46, 33, 13, 55, 21, kag 8. Your lucky color is citrine, yellow. Kadtuan naman nato ng mga Pisces. Yes, ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Padayon na lang imo positive mindset, no? Padayon na ina tungod makahatag ina sang kaayuhan para sa imo Pisces. Mga maswerte naman ninyo nga mga numero 4, 22, 43, 11, 50 kag 35. Red is your lucky color. Ang mga Aries naman, Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Subong adlaw Aries, masugata mo or masugata ninyo mabinuligon nga tawo. So, amoy na makahatag sang kalipay sa imo or sa inyo. Mga maswerte naman nga mga numero 10, 55, 42, 20, 35, kag 5. Your lucky color is dollar green. Una pa lang inangabay sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Relax kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirma. Kung na mga naka-online na, pasensya sa mga ara-iya sa aton oras do ginilagas. Teresita, yes, Marivic Villarante. Wow, sweetie si tatay. Very sweet. Kung si tatay, hambal ni Marivic Villarante. Maayo, damogin buligan sa Action Radio. Yes, Ma'am Ana. Yes, congratulations kung hambal ni Ma'am Connie Laparan. Mayong hapon, Tita Wilma. Always gapamati from UP Lagranjala, Carlota City. Halina kay Ma'am Teresita Quinto. Yes, mayong hapon lang na sa UP dira sa Lagranja. Nakakadto kami da sang una. Sa una, sang estudyante pa ta. Michael John Ong, Manuel John Ong Gran Kapal, titawi, dakpa ninyo man ko dibe, diri sa St. Vincent Alice, nagapangayo man ko di. Pag dira naka-assign siguro kinahanglan gid, no? Okay. Nining de la Cruz, mayong hapon. Siling naman ni Ma'am Ana, sabal ni Ma'am Ana Sinoro. Basta ito ni letter sender.
Tanis niya kabudlay gin man magpadako sa mga bata kag lain subong kag sang una halin sa gamay imo napainchin di subong budlay gin man ko no dalag ko napangamuyuan gin ang batasan sa mga anak. Ma'am Ana, salamat gid. Jory ni Pomuseno, salamat gid. Yes kay Ma'am Virgie Olpinda siling ni Ma'am Virgie sakto gid Tita Wilma laygay mo sa sender lain sang una kag sa subong nga kabataan. Agwigid ko sa imo Tita We kabudlay na tuod subong. Pray mo na lang sila sender. Marivic Villarante, padayon gid nga ginapamatian ko ang imo programa. Ako hinaguan lang akon ngalan tawga lang Vic sang La Carlota City. Ma'am Wilma, may 3 ako kabata. Ang isa may kapansanan. Ang akong subang nga eskwela. Abaw. Kag paglakat sa eskwelan, upod ang 3 ko kanak, ma'am. Malampuwasan ko gidayan ini nga sitwasyon. Yes, mahambal party sa akong sitwasyon. Problema ini, na. Sige lang, para sa imo problema ina. But anyway, God is good all the time. Okay, dira na lang tanay. Wala na siya chimpo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, ubra na daso. Brown na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginagawa. Di na kita, Tita Wilma, ara na kita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, amoy ining mga nataw Abril 20 to Mayo 20. Wow! Success ang project sa mga Taurian. Kung success ina,
Mag-aumpisa na naman kamo sa bag-o naman nga proyekto. Good, di ba la? Taurus, maswati nga mga numero, 8, 53, 32, 15, 26, kag 40. Ice blue is your lucky color. Kadtuan nato ng zodiac sign nga Gemini. Ay, hindi. Your lucky color pagali. Sorry, Gid, no Taurus. Your lucky color is ice blue. Yan. Okay, Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21 tubtob. Hunyo 21. Mas gwapa or gwapo ang love mo today, Gemini. Okay. Mintinahalang ang imo happy moments sa adlaw-adlaw nga tanan. Enjoy mo lang. Sunod sa imo zodiac sign. Mas swerte nga mga numbers in Gemini, 2, 14, 25, 32, 53, kag 43. Pearl white is your lucky color. In Punto Las 3, Action Radio Philippine Standard Time, ay ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. At 3 o'clock prayer, pero dali lang, ayo lang ko tapuson ko ni nabilin na. Ang nabilin neto ni zodiac sign, ari na kita Tita Wilma sa zodiac sign nga, Cancer. Ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, Tubtubulyo 22, baw, feel mo, karon nga adlaw ang mga mahisaon sa imo. Dadma lang, Cancer, never mind them. Focus ka lang. Maswati nga mga numero 5, 32, 23, 13, 52 kag 41. Ultraviolet is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Aba mga Leo tuod now, sunod sa inyo sini horoscope, mangin addict ikaw sa K-drama. Mahilig ka ha. Maswati mo naman nga mga numero 4, 31, 23, 50, 46, kag 12. Your lucky color is electric blue. Kaya tapusin na ito nga zodiac sign Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, sunod sa imo horoscope, magpangamuyo ka. Magpangamuyo ka para matabog ang mga problema sa imo. Maswerte mo naman nga mga numero 8, 50, 35, 23, 45, kag 15. Carrot orange is your lucky color. Kag katapusan nga zodiac sign Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre 24, tubtub Nobyembre 23. Libra, suno sa imo horoscope or inyo horoscope. Ano man nga mga event ang inyo ma-encounter, i-enjoy ina. Kag kinanglan imo gid ma-achieve ang balatyagon sang kalipay karon nga adlaw. Maswati nga mga numero 6, 33, 12, 21, 40, kag 10. Ruby, red is your lucky color. Nabatian nato natong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw Lunes. Nobyembre 21 tuig 2022 sa Rufino Era Gabino. Salamat kag mayong hapon, pasensya na. Sang wala naton maabtan, pasensya na utang ana Tita Wilma.
Mapaalam kita pero ang tismaning itong Bible verse of the day, halin sa Psalm chapter 24 verse 1. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. I can't say goodbye to you. Eddie Laos, tubtub na naman. Buwas nga adlaw, mga palanggan naton nga mga tagpalamati. May damogin nga salamat standby sa mga taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. That you and I will Aksyon Radio!